Hubog nga lalaki nagtabok sa Dalan. Nabungguan sang motorsiklo, pilason. Si Daryl Marisan Miento nakatutok exclusive. Taknala sa 11:30 kagabi sang naglabay sa barangay Napnod, Liganes, pakadto sa syudad sang Iloilo ang mag-asawa nga Santa Maria Jeline Edemne, 36 anyos, kag bana nga si Judy Edemne, 38 anyos, residente sang barangay Ermita, Dumangas, sakay sa ilang nga motorsiklo. Sang gulpyada lang nga nagtabok ang isa ka hubog nga lalaki sa dalan. Pahayag sang driver sang motor, nagpreno man ini, apang nabungguan gid ang biktima. Nagtabok ng tao, pagtabok sang tao, naka-apply ko preno, pag-apply ko preno, ipunggan sa upodya, pagpugong ginwakli ang upodya, pagwakli sa upodya, way ko makaya blaka preno na ano siya na lampas ko gid. Tapos kami ni sa nagtabog kami duwa. Ginkilalang biktima nga si Baldwin Biton, 45 anyos, residente sang nasambit nga barangay. Nakaagom sang pilas sa ulo kag nabali ang iya sininawala nga paa. Subong aton sa ospital under observation to sa kagbati ko sa pamilya ioperahan to sa. Nakaaguman sang pilas kag gasgas sa lawas ang mag-asawa. Yara sa kustodiya sang Liganes Municipal Police Station ang driver kag ginahulat pa ang mangin desisyon sang pamilya sang biktima. Daryl Marisan Miento, 1 Western Visayas.